Mayong adlaw mga bata, ako gali si Sir Steve, ang inyo kaupod sa edukasyon. Sa subong nga adlaw may ara na naman kita nga bago nga leksyon sa Aralin Palipunan 3. Ang aton nga leksyon sa subong nga adlaw amo ang mga pagpadayon nga pagbag-o sang akon nga probinsya sa rehiyon. Mga bata, tanawan ninyo ang Laragway. Laragway ina sang Kalye Real diri sa syudad sang Iloilo. May ara bala kamo nga nakitaan nga pagbag-o? Kung may ara kamo nga nakitaan nga pagbag-o, mas madamo pagid kamo nga makita sa pagpadayon naton sang aton nga leksyon. Hibalua ini. Pagkatapos ang leksyon nga ini, ikaw ginalauman nga makasaysay sa mga padayon nga pagbag-o sa kaugalingon nga probinsya kag rehiyon kung sa diin ini nasakop. Abi mga bata, magkuha na kamo sa inyong lapis kag papel. Tun-i ang duha ka laragway sa mga ginahampang sa mga bata sang una kag sa subong nga tion. Ano inyong mga nakita sa laragway? Anong ginaobra sa mga bata sa ibabaw? Kag ano naman ang ginaobra sa mga bata nga ara sa idalom? Una nga pamangkot. Ano nga klase sang kalingawan ang ginahampang sa mga bata sang una? A. Paghampang sang pisikal. B. Pagtanaw sang telebisyon. C. Paglagaw sa mall. O kundi paghampang sa kompyuteran. Mga bata, isulat lamang ang letra sa inyong sabat. Ikaduwa nga pamangkot. Ano nga klase sang kalingawan ang ginahampang sa mga bata subong? A. Paghampang sang pisikal. B. Paghampang sang piko. C. Paglagaw sa mall. O kundi paghampang sa cellphone o kon tablet. Sa liwat, anong klase sang kalingawan ang ginahampang sa mga bata subong? Isulat lang ang letra sa inyong sabat. Ikatlo nga pamangkot. Ano ang magkapareho nga ginahimo nila? A. Nagapahimunong. B. Nagakaon. C. Nagahampang. Kag letter D. Nagatuon. Isulat lamang ang letra sa inyong sabat. Kung natapos na ninyo sabtan ang tinghai ini, balikan mo. Kumplituha ang parapo parte sa ginhalinan sa ngalan sa probinsya sa Rehiyon 6. Isulat sa linya ang letra sang husto nga sabat. Di bala mga bata, ang aton nga leksyon sa nagligad nga semana nahanungod sa kasaysayan nga ginhalinan sang aton kaugalingon nga probinsya. Ano ang inyong pagpilian nga sabat? Letter A, Aklan. Letter B, Hamtik. Letter C, Gimaras. Letter D, Irong-Irong. Letter E, Iloilo. Letter F, Aklan kag Capiz. Kag letter G, Antique. Kumplituhan ninyo ang parapo. Isulat lamang ang numero 1, 2, 3, 4, 5, kag 6. Kag sa ibabaw, pilian ninyo ang letra sang inyong sabat. Ang pulo sang panay ginbahin sa tatlo ka sakop. Ini amo ang number 1 blank, number 2 blank, kag number 3 blank. Ang aklan nangin blank. That is number 4. Ang irong-irong nangin blank. Number 5. Kag ang hamtik nangin blank. Number 6. Sa liwat, isulat lamang ang letra sang inyong sabat. Diskubriha. Sa pagligad sang panahon, madamo ang mga hitabo sa kasaysayan. Ang mga hitabo nga ini, pwede nga magdulot sang pagbag-o sa kasaysayan sang isa ka lugar. Maayo man o kung malain ang epekto sa mga pagbag-o,
sigurado nga nagabilin ini sang handumanan sa kada tagipusoon sang kada tawo. Mga bata, tulukan ninyo ang inyong palibot. May ara bala kamo nga nakit-an o kon nadiskubrihan nga pagbago? Pareho bala ang itsura sang inyong palibot sang una kag subong? O kon naglain na ang itsura sang inyong lugar sang una kung imo ikumpara subong? Pareho sang syudad sang Iloilo. Nakahibalo bala kamo mga bata nga madamo na sang pagbago ang naeksperyensyahan sang syudad sang Iloilo halin sang una tubtob subong. Pagbago sa mga istruktura kag palibot. Human sa nagkalain-lain nga klase ang mga istruktura kag edipisyo sang mga probinsya. May ara nga human sa kawayan kag kugon. Sa pagligad sang tinion, human na ini sa mga atop nga sin kag dingding nga semento. Sang una, ang mga edipisyo hasta lang sa una nga andana. Pero subong, madamo na ang mga mataas nga andana. Amo ini ang isa ka halimbawa sang pagbago sang una kag subong. Ang inyo makita nga laragway amo ang provincial building nga makit-an sa syudad sang Iloilo. Sang una, amo ini ang itsura sang provincial building. Apang subong, amo na ini ang iyang itsura. Mga bata, may ara bala kamo nga nakit-an nga pagbago? Kinalain kag pareho sang provincial building sang una kag subong. Ano ang mga kinalain nga inyo nga nakit-an? Kag ano naman ang pareho nga inyo nga mga nakit-an? Very good mga bata! Ang sunod nga laragway nga inyo makit-an amo ang itsura sang Plaza Gay sang una kag subong. Ano nga mga istruktura ang inyong mga nakit-an nga kinalain? Kag ano nga mga istruktura ang inyong nga nakita nga tubtob subong ara pa sa gihapon sa Plaza Gay sa syudad sang Iloilo? Very good mga bata! Ang masunod nga laragway amo ang itsura sang Molye Lune sang una kag subong. Amo ini ang itsura sang Molye Lune sang una. Kag amo naman ini ang itsura sang Molye Lune subong. Di bala mga bata may ara gid nga pagbago sa istruktura kag edipisyo sang una kag subong. Ang masunod nga laragway amo ang laragway sang Calle Real. Amo ini ang itsura sang Calle Real sang una kag Calle Real subong. Sang una, amo ini ang iya nga itsura. Kag subong, amo naman ini ang itsura sang Calle Real. May ara bala mga bata nga pagbago sa istruktura kag edipisyo nga makit-an ninyo sa laragway? Very good mga bata, kay may ara kamo nga mga nakit-an nga mga pagbago sa istruktura kag edipisyo sang Calle Real. Ang masunod nga laragway nga inyo makit-an amo ang laragway sang Haro Belfry sang una kag subong. Amo ini ang itsura sang Haro Belfry sang una nga makit-an sa distrito sang Haro. Samtang subong, amo na ini ang itsura sang Haro Belfry. Nakakadto na bala kamo mga bata sa distrito sang Haro? Kag sa inyo pagkadto sa distrito sang Haro, nakit-an bala ninyo ang Haro Belfry? Di ninyo gani makita mga bata? Very good! Kay nakakadto na kamo sa Haro Belfry nga makit-an sa distrito sang Haro. Ang masunod nga laragway amo ang Haro Cathedral nga makit-an sa atubangan sang Haro Belfry. Sang una kag subong.
Ano ay hanang itsura sang Haro Cathedral? Amo ini ang itsura sang Haro Cathedral sang una, kag amo naman ini ang itsura sang Haro Cathedral subong. Di bala mga bata, may ara gid sang kinalain ang istruktura sang una kag subong. Amo ato mga bata ang pagbag-o sa istruktura kag palibot sa syudad sang Iloilo. Isa pa gid kapag bag-o, amo ang populasyon kag mga tawo. Ang populasyon amo ang kadamuon sa mga tawo nga nagaistar sa Region 6. Samtang nagalipas ang panahon, nagadamo man ang mga tawo. Ang iban nagapanglugayawan diri sa aton kag halin sa iban nga mga lugar. Isa pa gid kapag bag-o, amo ang mga kalingawan. Sang una, ang kalabanan nga kalingawan sa mga bata, amo ang paghampang sang pisikal, pareho sang dangaw-dangaw, lagsanay kag panaguay. Mga bata, nagahampang mambalakamo sang amuni? Ako sang una, amo man ining akong ginahampang. Mga hampang nga pisikal. Kamu mga bata, ano inyo ginahampang? Wow! Kanami gali sa inyo mga hampang mga bata. Sang una, amo ini ang mga hampang. Sa diin diri sa mga laragway nga ini ang inyo ginahampang mga bata. Luksong tingnik, Chinese garter, patintero, o kon tumbang preso. Samtang subong, ang kalingawan amo na ini. Madamo na ang hampanganan nga human sa teknolohiya pareho sang cellphone, tablet kag laptop. Gani madamo sa mga kabataan ang nahilig sa mga amusini nga klase sang hampang. Subong mga bata, nakahibalo ako nga ang inyo ginahampang amo ang laptop o kon cellphone kag kung kaisa tablet. Di bala mga bata may ara gid nga kinalain sa inyo kalingawan sang una kag subong. Isa pa gid sa mga pagbag-o amo ang mga hilikoton. Ginahambal nga sa aton pungsod ang mga tawo madamo sang hilikoton sa lain-lain nga tion. May aksyon man o kon wala. Halimbawa, madamo man sa gihapon nga pamilya ang nagadulungan simba sa adlaw nga Domingo suno sa ila pagtuo. Mga bata, nagasimba man bala kamo sa adlaw sang Domingo? Kag kung kamo nagasimba sa adlaw sang Domingo, sinyong inyo upod sa nagakadto kamo sa simbahan? Kag anong inyo ginaubra sang nagakadto kamo sa simbahan sa adlaw sang Domingo? Very good mga bata, kanami gali sa imo eksperyensya sa nagakadto ikaw sa simbahan. Isa pa sa mga hilikoton sa pamilya amo ang pagsugata sa bag-ong tuig sa ilang nga panimalay. Di bala mga bata kung bag-ong tuig gani o kon New Year, ululupod kamo sang inyo pamilya sa pagsugata sa bagong tuig? Very good mga bata, kanami man gali sa imo eksperyensya, kaupod ang imo pamilya sa pagsugata sa bagong tuig. O si saa ini, tun-i ang mga laragway sang estruktura, kag pilia ang letra sang husto nga sabat. Ano ang makita nga pagbag-o sa estruktura sa laragway? A. Human sa semento kag moderno ang disenyo sang balay. B. Human sa kahoy kag dinumaan ang disenyo sang balay. C. Human sa kawayan kag barato ang materyales. O kon letter D. Human sa kahoy ang balay. Abi mga bata, maghanas kita. Magkuha kamo sa inyong lapis kag papel. Anong inyo obrahon? Pilia kag isulat ang letra sang husto nga sabat sa kolom.
Anong inyong pagpilian sa sulod sang kahon? Letter A. Nagakilalahay man sa gihapon ang mga nagakaingod balay? Letter B. Madamo sa mga kabataan ang nahilig sa mga nagkalain-lain nga klase sang hampang? Letter C. Human sa nagkalain-lain nga klase sang materyales ang mga estruktura kag edipisyo? Letter D. Madamo sa mga edipisyo ang may mataas na nga andana kag moderno nga disenyo? Letter E. Nagadamo ang dumuloong halin sa nagkalain-lain nga lugar? Kag letter F. Hampanganan human sa moderno nga teknolohiya? Ano ang mga kategorya? Number 1. Kalingawan. Number 2. Edipisyo o balay. Kag number 3. Tawo. Ang sa mga masunod nga kolom, amo ang nagapabilin. Kag ang sa sunod, mga nagbag-o. Sa liwat mga bata, pilia ang letra sa husto nga sabat kag ibutang ini sa husto nga kolom. Tandain ninyo mga bata nga importante nga mahibaluan mo ang mga pagbag-o nga nagakatabo sa imo probinsya sang una kag subong. Bangod ang mga pagbag-o nga ini nagapakita lamang nga ang isa ka probinsya nagauswag para masostiner ang mga kinahanglanon sa mga tawo kag mga kaingod pa nga probinsya. Himoa ini. Abi mga bata, magkuha kamuliwat sa inyo lapis kag papel kag sabtan ninyo ang masunod nga pamangkot. Kilalaha ang mga masunod nga pagbag-o sa estruktura sang puloy-an. Pilia ang sabat sa kahon kag isulat sa linya. Isulat ninyo ang numero 1, 2 kag 3 kag pilian ninyo ang inyo sabat sa sulod sang kahon. Isulat lamang ang letra mga bata. Letter A. Balay nga human sa sin kag semento. Letter B. Balay nga may duha ka panalgan kag human sa sin kag semento. Letter C. Balay nga human sa nipa kag kawayan. Kag letter D. Balay nga human sa bato. Para sa inyo pagtakos sang imo ihibalo, magkuha kamuliwat sang lapis kag papel. I-drawing ang masadya nga nawong kung husto ang binalan kag masubo nga nawong kung hindi. Number 1. Nagapadayon ang mga pagbag-o nga nagakatabo sa isa ka lugar o kon probinsya nga nagadulot ini sang kaayuhan o kon kauswagan sa tanan. Masadya nga nawong o kon masubo nga nawong. Number 2. Hindi importante ang pagbag-o o kon pag-uswag sa isa ka lugar o kon probinsya. Masadya nga nawong o kon masubo nga nawong. Number 3. Kung may makita nga mga pagbag-o sa isa ka lugar o kon probinsya, patimaan lamang nga ini nagauswag. Masadya nga nawong o kon masubo nga nawong. Number 4. Ang maayo nga mga dalan kag tag-as nga mga edipisyo isa lamang sa mga pagbag-o nga aton makitaan sa aton lugar o kon probinsya. Sa liwat, isulat ang masadya nga nawong kung husto, kag masubo nga nawong kung hindi husto. Ikalima nga pamangkot. Ang kalabanan nga kalingawan sa mga kabataan subong amo ang paghampang sang pisikal pareho sang lagsanay kag panaguay. Masadya nga nawong o kon masubo nga nawong. Para sa inyo dugang nga hilikoton, mag-drawing sa short bond paper sang pagbag-o nga makita mo diri sa imo nga lugar. Butangan sang duag para mas manginmanami ang imo obra. Sa liwat mga bata, ako si Sir Steve, ang inyo kaupod sa edukasyon nga nagahambal indi gid pagkalimtan ang magtuon. Madamo gid nga salamat mga bata, kag kit-anay kita liwat sa sunod naton nga leksyon.